Ginpanindugan sang Office of the Ombudsman nga wala sila nagasalig lamang sa isa ka testigo sa ilang investigasyon batok kay former House Speaker Martin Romualdez. Ini may kang taran sa aligasyon sang korupsyon sa mga proyekto sang flood control. Sunod sa Ombudsman, isa ka classic pressure tactic ang pagbawi isang testimonya sa mga testigo ilabi na sa mga high-profile nga kaso. Ginpahay gini sang Ombudsman matapos ginbawi isang retired Marine nga si Orly Gutesa ang iya nauna nga testimonya nga nag-aangot kay Romualdez sa ginakabig mga irregularidad sa mga proyekto sang flood control. Ginbulgad sang anti-graft body nga may 28 kaaktibo kag uniform personnel nga ginapreparara gud maghatag sang direkta kag importante nga impormasyon may kang tanan sa mga transaksyon sang former speaker. Ginpahanumduman sang Ombudsman nga ang pagkoopera sa investigasyon isa ka legal nga obligasyon kag indi lamang personal nga desisyon. Nagpaandam ini nga ang sino man nga magtinguha nga magpanghilabot, magpugong o kung magguba sa investigasyon ang magatubang sa bugos nga puwersa sang kasuguan. Matandaan nga sa pag-retract ni Gutesa sa iya nauna nga mga testimonya, ginsiling-siling nga ginpuwersa sa ni-detained Senatoro Dante Marcoleta kag former Representative Mike Defensor nga maghimo sa mga akusasyon bato kay Romualdez. Ginpanginwala naman sang kampo ni Romualdez pagi sa spokesperson nga si Attorney Adi Fajardo nga may labot sila sa pag-recant o kung pagbawi ni Gutesa sa iyang statement. Pahayag ni Romualdez, wala man sila sang papel sa pagbawi sang statement sang self-confessed security aide ni Zaldico nga mo nag-implicate sa kongresista sa flood control corruption scandal.